mayong agagid abyan kaya hinigugma. Salamat sa Ginoo sa liwat sa insirakad ako ng oportunidad kaya kagayunan nga makahimot na sa ito ng morning devotion sa inadlaw. Kahapon nagtuon kita nanungod sa kamaturan sa nga ito nga panghuna-huna. Kag sa ito nga tagtagsa ka mga pagpadayon nga pagpamalandong sining pagtulok na ito sa nga isa kadako nga kamaturan kung paano na ito malabot ang ito nga desire to be like God. Kag mangin ara gid sa presensya sa Ginoo. Ang ato nga text ning aga ari diri sa Jude chapter 1, of course isa lang maka chapter ang Jude, kag basa nato ng verses 17 down to verse 21. But you, my dear friends, must remember what the apostles of our Lord Jesus Christ predicted. They told you that in the last times there would be scoffers whose purpose in life is to satisfy their ungodly desires. Verse 19. These people are the ones who are creating divisions among you. They follow their natural instincts because they do not have God's spirit in them. Verse 20. But you, dear friends, must build each other up in your most holy faith. Pray in the power of the Holy Spirit. 21. And await the mercy of our Lord Jesus Christ, who will bring you eternal life. In this way, you will keep yourselves safe in God's love. Kabay panggino magapakamasang pulong at tuntunan si nga magapangamuyo kita. Labing balaan kay ito namon amay, salamat gin sa bangod lang, yatag mo sa amon, salamat ginuosang oportunidad sa liwat makapadayon sa pagtuon sa pulong ni mo sa amon sa morning devotion. Patawarap sa paglapas ino. Obli kami sa gin nga gamay. Ihatag sa amon ang bukas at ipusuon kaya panahona. Ngini mga pulong ni mo maaplikar namon sa muntatag sa Ginoo ka mga pagkabuhi. Pigambar sa amon Ginoo siyang lao ang panawa ng Kristo Jesus. Amen. Sa subong ng mga tinion, sa subong ng mga nadlaw, doon sa aton sa Negros Occidental damo nagid sa nga biktima sa ito na aton COVID-19. It's because ang mga tagsa-tagsa ka mga kasadyahan, kalipayan, and kalibutan noon ng mga aktividad nga ag-enjoy ang tanan. Kagahalo sa tanan gusto gid mag-intra dito. Government official man ka, kung ano man mo trabaho, ag-enjoy kita. Sining kasinadyahan sa kalibutan ng mga binulang nga ginimo. Kagtungod sina sang bula nga ginhimo nila dito sa may Andulawan, damo-damo ang naging positibo sa karon sang COVID-19. Kang problema, damo man hindi matrace up. Oh, kaya yung mga ngalan nga panglista nila hindi man to iatutuon nga ngalan. Kag wala man dai sila gistar sa lugar ng ina. So hindi nimo sila makontak na. Ngaman, amo ni ang kamaturan sang last days nga maabot. Ngayon ito lupang doon ang verse 18. Focus din natin doon verse 18. They told you that in the last times, there would be scoffers. Ano na tuyo nila? Ang tuyo nila, sila kabuhi, to satisfy their ungodly desires. Iya bala sa Ginoo na gusto nga magka-positive sila? Hindi. They are the ungodly desires. Kaya nalipay sila sa nga mga paghimo nila sa kalipayan sa ilang kabuhi. What we need today is guidance and correct direction and right direction sa itong kabuhi. Because guidance is always a pressing issue for the Christian. Ngayon na itong tulukon utod, pick a moment in your life, in any moment at all, kagtuluka bala, tanan-tanan kita, kinala naton right direction. Ang muna ginatunguhaan sa aton mga health, matatagsin naton ka mga members ng health sa aton DOH. They are trying maghimo sa madamo nilang mga laye. Agun ma-save kita. Wala nila bantayan ang ari nga bagay. Oh. Ang right direction, dapat amuni ang mangin pangibabaw sa tanan. That you have needed guidance on some critical area
at particular moment sa imo kabuhi. Tanan kita abyan, kinahanglan naton ang direksyon. And most of us are acutely aware sa aton kinahanglanon. The unbeliever, sa sining a passage, masiling sila, they are the slave to instinct and self. Sila ko galingon panahuna. Kag sila ko galingon. Kag sa tanan nga wala na sunod sa Ginoo, must follow their own instinct. Ilang internal logic. Amo nila sunod nila. And that logic is a mix of distorted perspectives. And most often, amo na ang nagadala sila kabuhi. Amo na ang nagadgiya sila kabuhi. A self-guided person will make decisions nga nabase lang siya balatsyagon. And his own emotional needs, cravings for self-esteem, physical impulses, and present life planning. Tuma na mo. Craving. Gakrave ka sa kalipay. Gakrave sa tanan. Ato lang ko galingon. And there is nothing eternal about their choices. No urge to submit to their creator. No consistent willingness to put others' needs ahead of their own desires. Nangadlok pa mag-sugid sa tutuod. Nga amo ni ilakim tangan. Nga amo ni sila nakaslamuha sa sining mga aktibidades. Ngayon atutlapang, doon bila uto, girima, there's nothing eternal about their choices, no urge to submit their creator, no consistent willingness to put others' need ahead of their own desires. Amen. Kung kaisa kita amo man sini, sa tato nga nag-claim ng mga followers ni Jesus, sa tato nag-claim that we are disciples of Jesus, kung kaisa abot man ta sa sininga bagay, na laps man kita sa nga bahay, may laps man kita into instinctual decision making. Nga nabase lang sa aton balatsyagon. Nabase lang sa aton ano aton nauna. Wala na itong ginbase sa nauna sa Diyos kapag giya sa Diyos. Though we want God's guidance and we ask for it, but we often do not wait for it. Again, kinahanglan naton ang pag-giya sa Ginoo. Kinahanglan naton ang pagtudlo sa Ginoo. Pero kung kaisa, wala na itong ginahulat ang gusto sa Diyos. We make decision nga nabase lang sa aton kung galingon nga ibalo. Nabase lang sa aton kagulingon nga gustuhan. Question is that logic guided by the Spirit? Of course, no. Ang gagiyay sa aton na kagulingon. Aton blatsyagon. Or do we serve our own emotional needs, self-esteems, cravings, physical impulses, and life interest, not God interest. Amuna ko nga si Pablo nag-remind sa aton, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. We are inhabited by God's wise eternal spirit. But, ang pamangkot mo ni, nagiyahan ang ginibala sa balaan ng Espiritu. Ang ginugibla nagagiya sa imo sa pag-imo sa bagay nga. When we are driven by our own internal impulses and reasoning, gihimo nato ng Ginoo the second best. And we claim ourselves na kita ang pinaka the best. Even when those instincts are shaped by sa atong kabuhi, years, months of discipleship. May pila nakatuwig ang pag-imo naton sini. May pila nakabulan ang pag-imo sa discipleship. They are still subject to sin and deception. We can use them sa kaymayaan sa Ginoo, but we can trust them. Hindi bala kung isa mo nang katabo sa akin. We can use them to God's glory, but we can't trust them. They must always be submitted sa pag-iya lamang sila kung galingon nga nauna in not the mind of God. Hindi aton luyag ang matuman. That's why habang lakon gani sa ligay mo inadlaw, if you will follow Jesus, Jesus simply says, if you want to follow me, take up your cross daily
and follow me. Abyan, we do not need to follow the patterns of this world. Yes, we do not ruled sa aton kogalingon na base sa aton nga desires sa tohandom. Because even sa mga followers ni Jesus, sa aton nga mga followers, sa mga disciples, nagasulod kong kaisang aton nga kogalingon nga desire, aton gusto, aton plano. Di ba lang? Gusto naton nga mangin famous, gusto naton makuha ang leadership, gusto naton makuha ang ini nga bagay. Damo ta sa manginay mo, and we ruled by our nabase lamang sa aton nga desire, or even by our noble ones. Kagi abandona naton ang plano sa Dios. Abandona na naton ang tinutuyo sa Dios. We are called to follow our leader. Who is our leader? The Lord Jesus Christ. And we must submit our instinct to God and follow Him diligently. Abyan, I will close this message sa nga statement na ginambal ni Thomas Kempis. And Thomas Kempis says, let temporal things serve your use, but eternal be object of your desire. Again, let temporal things serve your use, but the eternal be subject of your desire. Thomas Kempis. Amo ning pulong sa Ginoo sa adlaw. Utod, abyan, tapos sabat yan ang pulong sa Ginoo. Ano yung mga respond? Padayon ka lang giyapon, nga nagiyahan si mo gulingon, nga to ko gulingon nga desire, our emotion, or we must be guided by God. Pagis sa pulong niya, pagis pagtuon nimo sa pulong sa Ginoo, pagpagsunod nimo sa pulong sa Ginoo. And following the guidance of God, the leading of God. Nga hindi ka magpalapit si Ginoo sa aga. Kaya silin mo sa Ginoo, ginakon-akon, ako lang ko gulingon, ako natuman. Ako lang nga desire, ako lang sa tuman akon. And I abandon your word. I abandon your dealing and guidance sa akong kabuhi. Patawara ako, Ginoo. Tuwila ako na ako, nangasala ako, patawara ako, Amay. Kaya ginatuhan ako ni Kao, nga akong Diyos yung personal, nga maluwas. Sa ngalan ng Jesus, kabay pa. Himuan na nga desisyon, abyan, sa inadlaw. Madami salamat, abyan, sa pagigupos at pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kaga sa gyapon, ako nagapangayo sa bulig sa imo, abyan, sa pagpalapnag sa Ebanghelyo sa pulong sa Ginoo, pagi sa pag-share sa inyong programa sa imo, abyan, agod sila man, makibalo, kag makatuon sa pulong sa Ginoo. Ini mabyan, kagalagad si Ginoo, Pastor Johnny Nesling, ang Ginoo, magapangamay sa imo, sining adlaw.